Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sa naman balantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Negros Occidental, liwat nga mag-require sa RT-PCR test sa mga nabakunahan man o kung wala, nga gikan sa Alert Level 3 nga mga lugar. Bacolod City, wala sa pagbago sa travel guidelines. Sa San Carlos City, mag-asawa kang iladuha ka bulan nga lapsag, patay sa malapakan sang tanker ang ilang motor. Audio recording nga ginapasa-pasahan sa Messenger, fake news. Kag sa Good Vibes, mga netizens nag-share sa ilang kwentong Dunkin Donuts sa San Sebastian branch. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka audio recording sa karon nga ginapasapasahan sa mga group chat nga nagasiling nga magapatuman sang lockdown o kun martial law si Presidente Rodrigo Duterte. Sa mga recording nga tingog sang babayi ginasiling nga dapat nga mag-stock sang pagkaon kay may posibilidad nga magadeklarar sang lockdown o kun martial law ang presidente. Isa ini ka fake news. Tuig 2020 pa ini una nga nagtuhaw pagsugod sang pandemic sa Pilipinas. Sa April 20, 2020, sa isa ka digital short, nagpagwa sang statement ang GMA News nga hindi initingog sang ilang multi-awarded host nga si Jessica Soho. Sa amo nga istorya, ginpanginwala man sa Department of the Interior and Local Government ang amo nga plano sang gobyerno. Liwat naman ini nga nagtuhaw kadungan sang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Metro Manila. Sa number 9, Konseho sa syudad sa Bacolod nga panawagan sa COMELEC nga magpain sang venue para sa mga senior citizen, persons with disability kag may mga comorbidity sa adlaw sang piniliay. Unanimously approved sa katapos ang sanggunian panglungsod ang induso nga resolution ni Councilor Renesito Novero angot sa hinyo sa COMELEC nga magtala na sang separado nga lugar para sa mga botante nga senior citizen may comorbidity kag persons with disability sa May 9 elections. Sunod sa kay Novero, nagaparayon ang halit nga tugas sa COVID-19 kag mga variants sini sa bilog nga kalibutan ilabi na sa pungsod kag sa syudad. Gani nagakaangay lamang nga mas mapangapinan ang mga botante nga may weak nga immune system kag resistant sa makamamatay nga virus. Nagapati ang konsihal nga pagdagsaon sa ang mga voting precincts kag malawig ang botohay. Rason nga mabutang man sa risgo kag kabudlayan ang mga senior citizen may comorbidity kag mga PWD sa natalan ang election day. Sa number 8, syudad sang Bacolod ang may pinakamanubo nga drug-cleared barangays sa Western Visayas. Madamo pa sa gihapon nga mga barangay sa Bacolod ang apektado sa illegal nga droga. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency, ang Bacolod amo ang may pinakamanubo nga drug-cleared barangay sa bugos nga Western Visayas. 13 lang sa 61 o kung 21% sa mga barangay sa syudad ang nadeklara nga bilang drug-cleared. Pahayag ni Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sa Bacolod City Police Office, may kabudlayan ng kapulisan sa pag-clear sa barangay bangod sa masami nga nagasaylo-saylo ang mga drug pusher sa lain nga barangay. Ilabi na nga kung ginainita na sila sa ila ginatiniran nga barangay. Dugang pa ni Gabana, hindi man maklear ang barangay kung may yara pa sa mga users. Kag ang mga surrenderers sa barangay ang wala pa naka-undergo sa drug rehabilitation. Pero target sang BCPO subong nga tuig nga mag-clear ang o kung maklear ang napulo pa kaduga nga barangay kag ila naginmando sa tagsa ka police station nga magtutok sang isa ka barangay nga i-drug clear. Sa number 7, COMELEC gun ban magasugod na sa Domingo nga adlaw. Ipatuman na sa Commission on Election ang gun ban sumugod sa Domingo bilang pagpanghanda sa piniliay sa Mayo. Ang gun ban na magalawig tubtub Hunyo 8.
Gani sunod sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, bagasugod naman ang nokpos ang pagpatigayon sa checkpoints para masiguro nga wala sa mga persona nga magadala sang ilang mga armas sa tion sang gun ban. Ipatigayon man sunod sa kay Donasco sa kapulisan ang plain view search o kanang visual check sa mga checkpoints nga ipahamtang sa nagkalilain nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Ang may mga exemptions lang sunod sa kay Donasco, amo ang sarang makadala sang armas, sarang naman makonfiscate ang armas kag maaresto ang mga nagalapas sa COMELEC gun ban. Sa number 6, sa Domingo magasugod ang probinsya sa pagpanagtag sang construction materials sa Sipalay City. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, kay nahatagan na sang lokal nga panguluhan sang financial assistance sa mga apektado sang Bagyo Odette, magabaton sila sang iban nga sahi sang bulig kasubong sang GI sheets, corrugated kag plain, kag bisan pa food packs. Ang ipanagtag sa Domingo ang donasyon gikan sa pribado nga sektor. Luyag sang gobyerno probinsyal nga sa mas madali nga panahon mahatagan sang gilayon nga bulig ang apektado. Hindi pa sa karon magamit sang probinsya ang 90 milyones pesos nga pondo gikan sa National Housing Authority pending sang Memorandum of Agreement kag compliance sa iban pagid nga mga rekisitos. Amo man ang 41 milyones pesos nga gikan sa Bureau of the Treasury pending sang guidelines. Families cannot receive twice, no? They can only receive once, no? So, and we all know it's not only the province that receive money from the Bureau of Treasury, also the LGUs. So some LGUs have already started. So this will be our policy now all over the province, especially the 5th and 6th district. Sa number 5, karamuon sa mga fully vaccinated sa Bacolod na nagsubra na sa gina-target ng herd immunity. May 414,880 na tanan ang fully vaccinated sa Bacolod sa sa record sa Department of Health sa Western Visayas. Nalabawan sini ang 410,000 ka mga individual nga target mabakunahan sa paglapot sang herd immunity. Sunod sa kay Ang Executive Director sa Emergency Operations Center, isa ka milestone ang malabot ang 101.2% sa target population. Sa piyak sini, hugot nga nagapanawagan ng EOC sa mga wala pa mabakunahan nga magkadto na sa mga vaccination centers para mapangapinan sila kontra sa COVID-19. Kinapabaskog man sang syudad ang vaccination program para sa booster dose bangod sang kahangawa nga tugas sang Omicron variant. Ang Bacolod ang mayara sang 34 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19. Sa number 4, namutikan ang pagsaka sa new COVID-19 cases sa Negros Occidental. Sa monitoring sang probinsya, may 12 ka new COVID-19 cases nga na-record sang kahapon nga adlaw suno kay Provincial Administrator Refrando Diaz. Ang mga nagliligad nga inadlaw, single-digit lamang ang na-report nga new COVID-19 cases. Kag mayara pagani nga adlaw nga 0 COVID-19 cases. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, manubo pa man ang 12 pero namutikan na ang pagsaka sa kaso kag ini ang maid-id nga ginamonitor. Sa January 5 nga report sa Provincial Incident Management Team, 179 ang active COVID-19 cases ang Negros Occidental. Sunod kay Governor Lacson, hindi man makumpirma kung ang amat-amat nga pagsaka sang kaso tugas ang Omicron variant pero damlag pa, nagpaandam naman ang mga eksperto sa posible liwat nga pagtimbuok sang kaso. Personal nga panindugan sang gobernador ang liwat nga paghaylo sa publiko sang paggamit sang face shield kasubong man ang double mask para mapangapinan ang kaugalingon. Yesterday, nag-dusi na ato na positive cases, no? Kung tanawa mo, 100% increase na siya, no? From the regular average, 7-day average natin for the past week. So, this is just to the precautionary measure, no? If Omicron has hit the Philippines, we hope that we can limit ang entry sa Omicron into the province, no? Sa
Sa number 3 sa San Carlos City, mag-asawa kang ilang duha ka bulan nga lapsag ang patay matapos malapakan sang tanker ang ilang ginasakyan nga motorsiklo. Driver sang tanker gipay dalom sa drug test. Patay ang mag-asawa nga Joe Mark ug Angelina Hirasol pati ng ilang duha ka bulan nga lapsag matapos mabungguan sang water tanker truck ang ilang motor sa kahapon sa highway sa Barangay Prosperidad sa San Carlos City. Pinason man ang napulo ka tuig nga manghod ni Angelina. Sa investigasyon sa San Carlos PNP, nagmalfunction o naguba ang manubela sang tanker, gani ini nagrekta kag nagbunggo sa motorsiklo nga ginasakyan sang pamilya. Dead on the spot ang mag-asawa kag ang ilang lapsag. Sunod sa PNP, may inisyal na nga pag-arigluhanay sa tunga sang tag-iya sang truck kag sa pamilya sa biktima pero ila sa gihapon ipaidalom sa drug test ang driver kag kung magpositibo ini sa illegal nga droga, ila ini pasakaan sang kaso may angot sa Anti-Drunk and Drug Driving Act. Sa number 2, probinsya sa Negros Occidental ang mag-require sa mga magapadulong sa probinsya sa negative RT-PCR test result nga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ini para sa tanan nga gikan sa Alert Level 3 areas, fully vaccinated man o kun hindi. Ipatuman ini sumugod sa Domingo, Enero 9. Patahag ni Lacson bisan nga bakunado sarang sa gihapon nga malatnan sang virus kag ini ang tikang agud tumapangapinan man ang mga pumuluyo sa probinsya gikan sa paglapta pagid sang virus. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, gina-finalize man nila sa karon ang pagbutang sa mga booth nga magapatuman sang rapid antigen testing sa mga mag-aabot nga pasahero gikan sa Alert Level 3 areas. Sumugod buwas nga adlaw tubtub Sabado samtang wala pa ginapatuman ang paghinyo sang negative RT-PCR test result. Sa pihak nga bahin, sumugod buwas nga adlaw Biyernes, dumilian ng mga kabataan 12 anyos pa idalom suno kay Lacson sa pagsulod sa Provincial Capital Lagoon. Masubo man na tungod nga makit-an man ang pag-enjoy sang kabataan sa Lagoon, suno kay Lacson, luyag niya ipalabot ang mensahe nga dapat ang mga menor de edad magapabilin sa tagsa nila ka mga puluyan, labi na karon nga nagapabilin ang threat sa liwat nga pagtimbuok sang kaso sang COVID-19 kasubong sa mga nagakatabo sa Metro Manila. We'll have to present a negative RT-PCR result not later than 72 hours prior to approving their SPAS. Yes, even fully vaccinated because it has been confirmed naman, no? And it has already been said that even if you're fully vaccinated, you can still get infected, no? The thing is with Omicron, it's spreading very fast. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Kung Negros Occidental, liwat na magapatuman sang pag-require sang RT-PCR test sa mga bakunado man o kung hindi sa syudad sa Bacolod naman, wala sa pagbago sa mga travel requirements. May report si Nico Delfin. Status quo kung wala sang pagbago sa travel guidelines sang Bacolod. Suno kay Ang, Executive Director sang Emergency Operations Center, na paidalom sa Alert Level 2 ang Bacolod. Gani wala sang may dugang restrictions. Pero ila sa gihapon ipatuman ang hugot nga border control para mapunggan ang pagsaka sang COVID-19 cases sa syudad. Ang Negros Occidental nag-anunsyo nga mag-require liwat sang RT-PCR test bisan sa mga vaccinated na nga mga pasahero nga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 3 sumugod sa Domingo. Ining gindayo naman sa grupo sa mga negosyante. So that's a good move para ma-contain ang Omicron na spread in areas na grabe. Suno kay Frank Carbon, Executive Director sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, kag isa man ka fast craft operator, nagalaom sila nga kuntani mangin palarehos ang pagpatuman sa mga tikang sang local government unit sa rehiyon, agod mas mapabaskog pa ang kampanya kontra sa virus. Isa lang ka-branch example nga ganos, amo lang itira, amo na buhol company. Tama ni husto ni kami conforme kita sila. Kasubong sang Negros Occidental, iga-requirement sang probinsya sang Iloilo ang negative RT-PCR test sa mga pasahero nga gikan sa gwa sang Western Visayas sumugod sa Enero 10. Iga dumili naman ang pagbiyahe sa mga pasahero nga halin sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 4 kag 5. Nico Delfino para sa Digicast Negros.
Sa Good Vibes, nangin trending ang litrato sang Dunkin' Donuts sa San Sebastian Street sa Bacolod City nga ginahimos na. May pila ka mga netizens nga nag-share sang ilang nga mga hindi malipatan nga moments sa among nga kalanaan. May report si Romeo Subaldo. Ultimate tambayan sa Bacolod ang Dunkin' Donuts sa San Sebastian Branch kay ini ang meeting place ang kadamaan sang wala pa sang cellphone. Ini man ang tambayan sang wala pa sang mall sa syudad. Ini man ang palahuwayan sa mga naga-night out antes magpauli sa ilang mga balay. May mga nagapaaga samtang wala pa sang jeep nga masakyan. Meeting place para sa mga group projects. Para sa nakatrabaho diri, nangita ko ini nga bulig sa ilang pag-eskwela. Sa post ng Digicast Negros X kahapon kung ano ba lang hindi malipatan ni experience sa sininga branch ng Dunkin', kadamo sa mga nagsabat. Si Alexander Chu nagsiling nga tungod sang Dunkin' nakagraduate siya sa pag-eskwela. Sabat sa iya ni Raymond Abusejo, hindi niya ini malipatan kay iniman ang nakabulig sa iya nga pag-eskwela. Si Ariel Balmeo nag-share nga empleyado man siya diri sang 1997. Diri siya naghimo sang thesis sang 2000 kag diri ang ilang kaladtuan pagkatapos mag-disco sa quorum. Si Sharon Tirado ang isa naman sa mga pioneer nga cashier sang Dunkin' Sanseb. May mga relasyon nga nagsugod diri. May mga heartaches man bangod sang siniga lugar. Si Bringes Jillian May Diaz ang nagsilinga diri ang first meeting nila sang iya nga textmate. Si Linrek John si Bongga Pamplona naman, diri nakita ang iya nga crush pero may ka-holding hands nga iban. Si Miami Von Gimarangan, nag-share nga hindi niya malipatan nga diri sila nagkit-anay sang iya nga textmate nga iya naging nobyo kag nangin bana. Pero parehos kuno sang Dunkin' Donuts natapos man ang ilang nga relasyon. Para sa iban, ini ang ilang nga gindak-an. Si Maria Ruena pareha nagsiling nga isa siya ka-certified DDS, Dunkin' Donut supporter. Si Michael Arboleras naman, halin pa sang grade 6 sa Rizal Elementary School hasta nag-high school, diri nagabakal sang donuts. Si Japheth Japoy Arevalo, diri nagtinir samtang nagahulat sang resulta sang iya board exam sang 2017. Si Fred Sales, nagabakal diri sang isa ka box nga donut kun payday. Kag si Hil Castro, nag-share sa sininga litrato since college days nila sa CSAB, naging part na sang kabuhi nila ang Dunkin' Sanseb. 25 years after graduation, liwat sila nga nagbalik diri kag nagpa-picture. Next year, 50 years old na sila kag plano tanin nila magbalik diri para magpa-picture galing. Wala na. Wala man kuno sang forever pero ang memories magapabilin. Bob, may kanya-kanyang kwentong Dunkin' Donuts na atong netizens. Ikaw may ka man? Grabe na meeting place. Tungod siguro ming accessible siya sa tanan. Sentro siya sa tanan ba? Correct. Tanan nga jeep nagalabay da. Oo, wala pa to sa Cellphone. time na. Diratahan, 9 o'clock. Adjak to nga, kung naamon hindi yun or Dunkin'. Nagiging na po project. Pero masubo man to. Oo, namin ganyan part siya sa kabuhi sa mga taga-Bacolod at sa mga talaga trabaho, sa love life, na iba na kung nag-develop eh. Nakakadlaw ko sa mga gin-share na moments. Kakapuyad to mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.